Samtang sa Bacolod City naman mga kapuso, mag-aimbestigar ang NBI para sa posibilidad sang disciplinary action bato kay agent ukol sa ahente siniging kilala kay Jana Navales. Si Navales ang ginreklamo sa pagpamahog sa waiter sa isang restobar sa Bacolod City, ngaging kilala naman kay John Carlo Hizon. Pinagi sa pagpagwa sa armas sini. Ang insidente ay nakuhaan pa sa CCTV footage. Nagpakigangot ang news team sa NBI Bacolod office kay ilagin kumpirmar nga nangayon na sa pasaylong agent sa waiter kag sa management ng restobar. Sunod sa oblisan si Didog Gihapon yung magpasakas ang kaso ang waiter nga si Hizon. Ginpadulungan sa news team ang nasambit ng restobar apang wala ang natungdan. Gitinguhan man sa news team makuha ang bahay ni NBI agent Navales apang nagpahayag ang NBI nga mag-aimbestigar naman ang central office sa kaso. Now, sinabi ko nga na mag-report siya ngayon and surrender the firearm sa akin. An investigation will be done by our internal affairs division.